Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita luka, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Sa mga headlines sa mga balita lokal, rebelde nga may duha ka dalang armas nagsungka sa mga otoridad. Ordinansa nga naghatag sang 6,000 pesos kada tuig sa mga kwalipikado nga PWD kag senior citizen aprobado sa SP sang Bacolod. Sa mga balita national, ginaligar middleman sa pagpatay kay broadcaster Percy Lapid napatay sa bilibid suno sa DOJ. Comelec aminado nga hindi masarangan ang pagpatigayon sang eleksyon sa Disyembre 5. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Mayang gabi Luzon, Visayas kag Mindanao, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition, Webes nga edisyon Oktubre 20, 2022. Atong inyong atag balita AksyonJohn Diaz. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal pagkarapos gid lamang sini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh. Mayara ganyan na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason. Sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Walang ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Aksyon Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Aksyon Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandapulong tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga
ka-idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya saling ko pasalamatan kagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa mong premium sang Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ko sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabatik ko. Iyan na tanong sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Sige. Umanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong Aksyon, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa Aksyon. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mayapadala. Sa 12 sa detalye na sa nagapanguna ang mga balita lokal. Nagsungka sa Philippine Army ang isa ka rebelde nga miyembro sa Central Negros 2 sang CPP-NPA sa Miyerkules, Oktubre 19. Ang nagsungka ang gingkilala lamang kay alias AksyonJohn. Sunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commanding officer sa 303rd Infantry Brigade. Si alias AksyonJohn ang isa sa mga rebelde nga una nakaengkwentro sa 94th Infantry Battalion sa Sitio Siganga. Dugang pa ni Pasaporte, madugay na nga desisyon ni AksyonJohn nga magsungka bangod sang kakapoy kaghadloka. Ginalagalman sang anang NPA nga hindi klaro para sa ila ang direksyon kag advokasya sang ila mga leader. Kadungan sa pagsungka ni alias AksyonJohn sa mga otoridad, gin-turn over man sa niyang duha ka M16 rifle nga armas luthanga. Isa ni, no? Pero may bit-bit niya nga duwa ka armas. 16. Dugay niya ni accordingly. Dugay niya ni plano. So, hindi lang siya makalin sa grupo. And, amo na, no? And, nag-arise ang oportunidad. Nag-ano siya, nalagyo siya sa grupo niya. Si Brigadier General Inocencio Pasaporte sang 303rd Infantry Brigade. May angot sa mga balita liwat nga nagapanawagan ng 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army sa mga rebelde nga magsungka na sa mga otoridad. Sunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commanding officer sa 303rd IB, ang pagsungka ni alias AksyonJohn sa mga otoridad ang dapat mangin ehemplo sa iban pang rebelde nga bukas ng gobyerno sa pagbaton sa ila. Dugang pa ni Pasaporte, naghanda naman ang programa sa gobyerno sa mga rebelde nga plano magsungka. Nagapati naman si Pasaporte nga madamo sa mga rebelde nga luyang magsungka apang wala gid lamang nakakuha pa sang oportunidad. Ginkumparaman man ni Pasaporte nga si alias AksyonJohn ang nasungka sa Oktubre 19 ang nagpakig-angot lamang sa isa ka sibilyan para makasungka sa mga militar. May mga prioridad na nga ginapatutukan si Mayor Albi Benitez kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz bilang Consultant for Administrative Matters and Systems Review. Ini kasunod sa formal nga pagpermahan isang consultancy agreements o ng tatlo pa ka mga capital executives. Sunod kay Diaz, gusto ni Benitez nga patuman man sa Bacolod ang Documents Tracking System, Motor Pool Management System, Negros Occidental Provincial Government's Capital Cab Service, Procurement System, kag Personal Information System. Dugang pa ni Diaz, ini nga mga sistema ang naging madinalago na nga ginimplementar sa idalom sa administrasyon ni Governor Bong Lacson. Si Diaz ang isa sa apat ka mga pro bono consultants nga ginkuha ni Benitez. Antes naging alkalde sa Bacolod, si Benitez ang nagsabi man bilang consultant sa economic affairs ng gobyerno probinsyal sa sulod sang duha ka tuig sa pro bono basis. Priority subong ang aton nga pag-set up sang mga systems that we have already successfully implemented diri sa province of Negros Occidental, no? Nakita naman na ni Mayor Albi how we have in a way made everything efficient diri sa province, no? Una-una ang document tracking system. Nabatian si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz.
Ginpasiguro ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga may nagakaigo nga pondo ang paghatag sang bonus sa mga empleyado sa gobyerno provincial. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, ang incentive benefit for exemplary service o IBs amo lamang ang hindi mahatag bangod sa wala pa maresolbar nga issue may kaangtanan sa notice of disallowance nga ginpamanahog sa Commission on Audit o KONCOA. Dugang pa ni Diaz ang nakapending pa sa Court of Appeals ang apelasyon sa probinsya kag ginaulat man kung ano ang desisyon sa Korte Suprema sa validity o kung legal basis sa paghatag sang IBs. Nagligad nga tuig nagbaton sa 40,000 pesos ka incentives kag bonus ang kada empleyado sa gobyerno probinsal. Ini ang ginalagkapan sa 10,000 nga collective negotiation agreement o kung CNA bonus, 5,000 pesos nga productivity enhancement incentive o kung PIE kag 25,000 nga IBs. Sa pinakauling nga balita lokal ging kalipay ni Bacolod City Councilor Celia Flor nga naprobahan na sa konseho ang ginaduso nga ordinansa nga naghatag sang financial assistance sa mga kwalipikado nga persons with disability kag senior citizens. Suno kay Flor, magabaton sila sang 500 pesos kada bulan umpisa nga sa masunod nga tuig o kung 6,000 pesos nga bilog nga sa bilog nga tuig. Dugang pa ni Flor dako ang mabulig sini sa mga Bacolodnons nga PWDs kag senior citizens bangod indi tanan may trabaho. Ginpayag man ni Flor nga natalana sini iduso ang ordinansa nga maghatag sang libre nga bulong para sa mga senior citizens nga may diabetes kag hypertension. Mag-allocate kita sang fund para nga makahatag kita sang gamay lang nga financial assistance sa ato mga seniors, 500 pesos a month, no? So that would be from 12 months, that would be 6,000 a year. Nabatian si Bacolod City Councilor Celia Flor. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:18. Inyo nabatian ang nagapanguna ng mga balita lokal. Sa mga balita national, ginaligar middleman sa pagbaday kay broadcaster Percy Lapid napatay sa binibid suno sa DOJ. Comelec aminado nga hindi na masalangan ang pagpaligayon sang eleksyon sa Disyembre 5. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita national kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Evening Edition. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang
Ang timbangan sa katarungan, wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala, sang sala ang tanan. Dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Sa detalye na sa nagapanguna ng mga balita nasyonal. Inkumpirmar ni Department of Justice Secretary Boying Rimulya nga napatay sa salod sang National Bilibid Prison o NBP ang ginaligar middleman sa pagpatay kay Percy Lapid. Sunod kay Rimulya, ang 42 anyos nga middleman na napatay sa prisuhan o prison hospital nagligad pa nga Oktubre 13. Ginpay dalom na sa autopsy ang bangkay sang PDL. Madumduman una nga nagsungka sa kapulisan si Joel Escorial nga nag-ako nga siya ang nagpatay sa broadcaster kaupo ng 3 kay ban pa nga mga sospetsado. Ginpag ni Escorial kabahin sila sa pag-ambush kay Lapid base sa mando sa wala pa may ngadlang nga persona sa sulod sang New Bilibid Prison. Wala ginpayag ni Escorial ang motibo sang krimen kag wala man ginigada ng mastermind sa pagpatay kay Lapid. Ginpayag naman ni COMELEC Chairman George Garcia nga hindi na masarangan sang COMELEC ang pagpaligayon sa barangay kag SK election sa Disyembre 5 sa dion nga basura sang Korte Suprema ang lahing nga nagapaisol sang piniliay. Sa hearing sang Senado Webes, ginpayag ni Garcia nga matapos permahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang lahi nga nagapaisol sang eleksyon, naging mahinay na ang ilang nga preparasyon. Sunod kay Garcia, kung imando sang SC nga dayunon ang eleksyon sa Disyembre, hindi na makayangagaw ang COMELEC ilabi na sa pag-imprinta sang balota kag ang pagbakal sang iban nga kinahanglanon na. Base sa ginpermahan nga dahi ang eleksyon ang ginpatigayunon sa Oktubre 2023. Pero ini ang ginkwestiyon ni Attorney Romulo Macalintal sa Supreme Court. Gintala na sa Biyernes, Oktubre 21 ang oral argument sa ginfile nga petisyon na.
Dayon gihapon ang pagkatuman sa 5 ka adlaw nga face-to-face classes sa mga pampubliko nga eskwelahan umpisa Nobyembre 2 sa pihak sang pagkompirmar sa Department of Health nga nakasulod sa Pilipinas ang Omicron XBB subvariant kag XBC subvariant sang COVID-19. Ginpayo ni Deputy Spokesperson Attorney Michael Powa wala pa sila sang pagbago nga ginapatuman angon sa full implementation sang face-to-face classes. Una na nga ginmando sa DepEd sa idalam sa Department Order No. 34 ang full implementation ng 5 ka adlaw nga face-to-face classes sa mga pampubliko nga pribado nga eskwelahan sa pungsod umpisa Nobyembre 2. Subong man sang Lunes lang ginpagawa sa DepEd ang Department Order No. 44 nga nag-amyenda sa Department Order No. 34 kag nagapahanugot sa mga pribado nga eskwelahan nga magpadigayon sa 5 ka adlaw nga face-to-face classes, blended learning modality o full distance learning umpisa sa amo nga petsa. Ang mga pampubliko nga eskwelahan naman ang kinahanglan nga magpatuman na sa full in-person classes sa bulan sang Nobyembre. Sa pinakauling nga balita lokal o nasyonal, ginappoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang tado kabagong Associate Justices sa Court of Appeals kag Court of Tax Appeals sa CTA. Sunod sa Supreme Court, sanda Associate Justice Selma Palacio Alaras kag Wilhelmina George Wagan ang na-appoint sa Court of Appeals, samtang si Associate Justice Corazon Ferrer Flores ang na-appoint naman sa Court of Tax Appeals. Sa Miyerkules nga adlaw sa nagpanumpa na ang ini sa kay Chief Justice Alexander Gismundo. Ginkoperon man sa Malacanang ang ila nga appointment. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio following Standard Time na size 27 na. Inyo nabatian na nagkapangunang nga mga balita lokal kag nasyonal diri sa Aksyon Balita Evening Edition. Webes nga presentation, Oktubre 20, 2022. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Firing Line for more news, information, and commentary. O po di Aksyon Marlon Hinevea. Sa kinaanan akong inyo tagbalita, AksyonJohn Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!